Capsule, the original. May 5 ka powerful medicinal plants. Magabato kontra virus, kaangay sa COVID-19. Koy Herbal Capsule, may vitamin C and zinc. Ginapabaskog ang immune system. Malayo kita sa balatian. Koy Herbal Capsule, 12.50 lang. Mabakal sa mga butika. Main outlet, Metro Inn Hotel, 6th Street. Magtawag sa 0968-650-2166, 0915-738-3272. Aksyon Radio! Manila, Issue, Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes, pitsa 23 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Pagsulod sang salatan kag pangutod dumilian sa mambukal liwat nga pagbukasin ni sa Disyembre 1. Ginaduso nga pag-regulate sang drone camera suportado ni Councilor Espino. Miyembro sang Bugalon Drug Gang nadakpan sa drug bypass operation dito sa Kabangkalan City. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nakibot ang bilog nga pungsod Pilipinas. Gulpi lang ginpakamalaot ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginhimo sang mga sakayan dagat sang China nga pag-atake sa Philippine vessel nga nagabiyahe padulong sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea sa 6 kaadlaw na nakaligad halin sang natabo ang insidente. Sa ASEAN-China Special Summit, ginpahayag sang presidente nga nagaguba ini sa maayo nga relasyon kag partnership sang duwa ka nasyon. Subong man, ginpahanumdom sang presidente nga kinanglan solusyonan ng isyu sa South China Sea pagi sa layi agud malikawan ang anuman nga tensyon kag magdihon sa isa ka matawhay nga resolusyon nga nagasunod sa international law. Nakibot kita. Gulpi kambyada ang mga statement ni Presidente Rodrigo Duterte. Gulpi lang daw medyo nagtulutig-a ang statement niya sa pungsod China. Baliskad sa nagliligad nga mga tinuig, dipinsa lang nga dipinsa ang mabatian kay Presidente Rodrigo Duterte. Subong niya daw gulpi, daw nagbago ang mga linyada ni Presidente Rodrigo Duterte. Wahapin, ano ang natabo nga daw gulpi nagkambyo ang tinindugan ni Presidente Rodrigo Duterte. Puerte, no? Puerte nga pagkambya mo, daw hindi amo, kibot ang bilog nga pungsod Pilipinas. Ano ayhan ang rason sa likod sini? Ang iban nga mga malisyoso nagsiling kay mapapili sa pagka-senador. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:03. Balikan ko kamo pagkatapos sini.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang program. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Morning na sa Bilog Dakbanwa sa Bacolod, Observation Report samtang nagalagulad ng aton patrol sa nagkalain-lain nga lugar dire sa Dakbanwa sang Bacolod. Aber, kamusta na ang biyahe? Kamustang merkado? Kamustang palibot sang siyudad sang Bacolod? Balita sa patrol.
Ginaman subong. Ang nagaman subong gwapa. Tikon gwapang nagaman wala na iban si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. How are you? Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, dugay mo kita wala nang kabalik-balik sa patrol. So, nahiglaw kita, Action Fred, no? Subong nga mga, nga mga inoras, Action Fred. Of course, ang aton sining mga ka-action, busy na sa pagpangita sa kalan-o nila, pagka dugay-dugay, Action Fred. Kadamo na sang aton sining mga ka-aksyon nga ari naman sa bahin sa Libertad Public Market para nga magbakal man Action Fred sang para nila sa bilog nga adlaw. Na-notice na lang di kadamo, di ba? Wala na sang face shield. Pero kadamo pa di Action Fred sa Libertad Public Market. Yung buta di ini sila yung nakakita, yan nga wala. Yan nayakin na lang mag-susok sang face mask, Kaya, kita din yung mga nakita na wala sila nagusok-sok sa face mask. Kung base gambag mga kagahon pa man, base tulog pa ang aton sining nga mga mga virus. Base may muna, amot lang sila. Do ka nami, nagitsawayon, galing ba na kay ti base aga pa, mainit tayo ila ulo, makakita ka lang away. Kay... Basi dumog, ikabla? Yan hindi ko bang kabalo magdumog. Kaya panumbat ko yan mo. Kaya panumbat ko yan, Fred. Pero tingin ko ba, kabay pa nga ma-realize nila nga ang virus ara yapon. Kaya hindi bala magsalig nga, ginhalugan na ako silingan doon ang nubo-nubo ng kaso. Tadi kayo inaway nga alert level 2 pag ipadiridaan. Amo na ang hambal sang iban nga nagnubo na gid man ang kaso by 2023 matapos nakabay pa ining pandemya para makabalik na gid kita totally sa aton tiningan normalize. Kadamo man sa nasubong nagabiyahe nga mga pasahero nga salakyan kag abaw nagapinagusto pasaka sang pasahero. 70% lang dapat. May pandemic Action Fred. Dapat may makita dapat ang bisan nilulutsan sang hangin gamay. May arapat tayo kakakita yung dakit na yung ila abaga. Nag-una na sila sang normal bala. Amo nang budlay kay mangin complacent sila, magtalig sila. Pag sa uli ibasol naman sa aton sining gobyerno sala nga gihalugan yung kaso subong nag-adtos naman kita. Galing kay siya mismo, ang persona mismo, wala man gaya naghimo sa niya sining responsibilidad bilang pumuluyo sang iya sining nga komunidad. Anyway, Section Fred, sa bahay naman siyang Burgos Public Market aga pa. May mga nagadulong na sang mga isda na inugbaligya man sa natin sa mga ka-aksyon na ara dira nagapwesto. Subong adlaw man gali may ara sang rollback naman sa aton siningil gasolina, sa aton siningil gatong hugaloon ta kung pila gid karon kay wala man nagapalareho ang ginapatuman o kung ang presyo ay sang gatong sa nagkalanglain nga brand man o kung lugar sang diri sa Bacolod kay kung nagalayo sa sentro sa Bacolod after friend nagamahal ang gasolina mo nagligad to gani diri sa Bacolod ang gasolina abot tapos 77 pag lambot mo bara sa Binalbagan ay 70 ang gasolina tiksado na gid kamahal. Amo na siya, Fred, so far, magkanay-kanay man ang aton sining kalangitan, subong kagahon, may pagulan-ulan, pero subong daw tulatawhan na pag anad naman kita nga during amo ni nga mga season, amo ni nga mga binulan, nag-ulan-ulan, magiging sa palibot sa Pilipinas, na naman sa mga localized na thunderstorms. So, sa aton sining mga action, bantayan ka na ang dugang pa naton nga balita man ang idulong diri sa patrol. Ini ang new caption, Action Eden Aboto. So, diyan gaman sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag sensisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:13 na. O roll call kita.
Kay Ruming Estrabon Hidalanga, good morning. Sa Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor. Si April Banaa, good morning. Kay Rochelle Hibanghilista, nagaupod na sa aton. Kay Olive Tababa. Kay Christian Iquis. Tamyaw Pamilya Iquis, kag Bilnas, nagapamati Barangay Kamalandaan, Kawayan. Kay Joel Abansinya, good morning. Dira sa pamilya Norbe sa Barangay Mailom. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Veronica Enriquez Pagran, good morning. Nagamonitor sa Barangay Handumanan. Pa-shout out lang sa mga kauturan ko sa Talisay City. Taga Talisay Kagandumanan, good morning. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:15 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigtululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Ikang sang panahon, amihan, nag-apekto sa extreme northern Luzon, esterlist sa nabilin nga parte sang Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag Bago City maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan nasidlangan pakadto na amina nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Kag ang baybayon, mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Alas 6:30 karon, damo-damo nga mga isyo ang aton arangkadahon, ang pinilakay isyo sa tunga sa Bacolod kag probinsya. Nami man nga isyo, ang isyo kay Presidente Rodrigo Duterte, isyo sa politika. Amo nang mainit subong, samtang dali na lang kag magkambyo ang tuig 2021 sa tuig 2022. 32 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 39 diyas na lang, wagtang na ang tuig 2021, saylo na kita sa tuig 2022. Do kadali na no? Ang tuig 2022, pwerte ini nga tuig kay election time. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Brian Bilardo, good morning. Kindly tamyaw kay Antonieta kag subungman kay Rolando dini sa iautod. Gakadula ang akon nga kay gabaliskad ang aton sining kay Cherlent Arnaiz, good morning man. Naga-monitor sila dira sa Tagabdab Central Maaw, si Brian Bilardo. Ariglado balikan ko lang kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining marapang. Aksyon Radio! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kapisanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Sa
gamay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Kinahanglan voluntaryo pa-drug testing ang Lacson Soto Tandem. Bao nagpa-drug testing dayon, ti mayong resulta negatibo. Ti kamustang iba niya? Pa-drug testing mga mo? Sino tong ginatudlo ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagagamit cocaine? Ba, isa ka nagapapili presidente. Si Marcos gid ang natuunan sa iya sining isyu nga masyado kawik nga klase sang kandidato. Nga panago sa saya sa iya amay. Maayo man ang relasyon sang mga Marcos kag Duterte, di ba? Nga si Presidente Rodrigo Duterte man ang nagpalubong gani sa ila amay sa libingan ng bayani sa likod sang pagpamalabag di hamak nga protesta sa gihapon din. Lipok lang ang tao, gulpi lang. Linubong na gulpi. Ulagin bantala. Ambot silingon ang relasyon mayo. Tigalibog ulo ko nga daw pinitik kagidya. Si Bongbong Marcos masyado kahina ang klase sang tao. Kalain. Daw may India mo. Daw may another drama naman sa politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Kay Manuel Janong Gran Kapal, good morning. Ba si Mabirek Anton Diaz, sang Patria Village, Arasya. Nagaupod sa akon. Si Jinky de Alagdon, morning ko no. Kay Buboy Villasor, Star Mayo, Kagadok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael Jan Sison, Lily King Rimar, Suwato Imperial, Pau Mar, ano ni siya? Kay gabalabag ya si Tuto ko ano. Amo nang hindi naton mabasa gila yon. O sige pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Good morning man. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na niya. Si Biti Lau sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kamusta das? Toto Raul Alibugas Dalom. Galadad nga na pamahaw buda. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo. Kay Councilor Rone Torino sang Don Salvador Benedicto. Nami itong iyang lugar, no? Nagkadto itong porsa sang Aksyon Radio. Pamilya Dilag na sa Suma, good morning. Pamilya Agustin sa Kawayan. Kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning. Si classmate ko Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag. Kay Philip Bilyesa sang Murcia, kamusta? Daw mapipili ini sa konsyal sa Murcia, Guroy. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilya gabugtaw na ni. Si Ihado Richard Binos kag Toto Binos sa Barangay 4. Oy si paring Istoy querido, abi bangon kag mag walking. Para pagsik ang lawas Sige, ang mga grupo sang Kaisi Boys, good morning sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Daw ka namit pamahaw, no? Nang higop ka bla sabaw. Daw ginapulo pangita mo na blang daw, simple lang, ulo kagingaw da, sabawan mo. Daw mo nang ginapulo pangita sa ginawa ko. Daw ka namit, ikaw ang karungaga, nang matugnaw bla.
Gahilab ang sulok-suloko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Dayon Action Radio. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon. Yan kag pagpanutod, dumilian sa mambukal sa liwat na pagbukas sa Disyembre 1. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. May arasa nga pinasahi nga pagsulundan nga ipatuman ang gobyerno provincial sa Negros Occidental sa pagbukas sa Mabukal Resort sa Barangay Minuyan, Banawasang Morosya, Negros Occidental sa maabot nga Disyembre 1. Suno kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga dumilian na ang pagpasulod sa mga salakyan kag dumilian man ang pagpanutod pati na ang posibleng pagdumili man sa pagsugba agad to nga malikawan ang pagtugas ang aso. Ginapathag ni Diaz nga ang pagbukas ang Mabukal ang makabig ng sanctuary para sa wildlife sa diin luyag ipasiguro sa provincial government nga mga species ang kasapatan ang hindi magpalalagyo o kung hindi mapiktuhan sa anuman nga pollution. Dedicate na siya for wildlife conservation efforts also. The bats are coming back. So, subong, lain na naton presentation, wala na sang salakyan makasulod. Oo, wala na hindi na pwede ka panutod because it drives away our very, very important and endemic. Nabalawaan nga ang Mambukal, isa lamang ini sa gingamit nga quarantine facilities sang Negros Occidental. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:46. Kung wala sa makasulod na salakyan, din ka mapark. Kung hindi ka panugba, din ka manugba. Sagwa sa Mambukal, adaw hindi amuaw. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:46 na. Kay Dari Dilicano, tamyaw ya happy birthday kay Yuli Dilicano, ya nanay, dira sa Magbinuligay, Barangay Bata, taga Bata da, good morning, kay Bong Jocampo sa Maaw, kay Elvira Hilugo, kay Milili Oligo, tamyaw ya si Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa, si ATG Hilarso, naga-monitor. Sige, morning lang da sa imo. Kay Ruby Di La Luna, ga-monitor sa imo programa, samtang nagapangapi. Pato ni kag Ruby Di La Luna sang Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Rose White, Rose White, gid. Naga-monitor kami di sa Sigasco, si Wilfred Pachico, samtang higop sang mainit nga kape. Sige. Dira sa Ogasco, Consigasco, good morning. Kay Junior Pilahio, ga-monitor sa Singkang Airport. Taga Singkang Airport, good morning. Kay Dudong G, Dudong G, sa Barangay Sais, good morning. Kay Teres Birgara Sanso, good morning man. Dira kay Maylin Tadya, morning. Patamyo naman sa asawa ko nga, si Joseph Espiritu Senior, nga sa Aklan, nagapanamyaw halin sa asawa sa Kuwait, Maylin Tadya. Taga Kuwait da, good morning. May lang nga pag-monitor. Dira kay Lady May Gumban, morning kay Leo Kaglore Lastimusa sa Kabungahan, Silay City. Sige. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Radio Philippine Standard Time, las 4:48. Mabalik ako pagkatapos ini.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Patawag ang mga negosyante sang palupok sa syudad sa Bacolod. Ini pangabay man sang Bacolod Vendors, Firecrackers and Pyrotechnics Association. Kapangabay sila Disyembre 1 kung pwede makabukas sila sa pagbaligya palupok tubtob Pizza 31 sining nga tuig dira sa may reclamation area kalabanan sa likod bala sa Pope John Paul II Tower da na pirmi gabaligya sang palupok te kon magsugot sini syudad sa Bacolod. Of course ang mahatag go signal sini si Mayor Lunardia bilang pamuno sang task force sa pag-regulate sa pagbaligyanay sang palupok. Te ang negosyante simple lang imuon ninyo kuha kamo special permit sa syudad kag paaprubahan sa PNP Regional Civil Security Unit 6. Natalana nga magapinungkuanay man si Pinida upod sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Labi na gid sa kapulisan, sa Bureau of Fire, CDRRMO, Permits and Licensing nga opisina, tagtalakayon ang pila ka mga pulisa, health protocol nga ipatuman sa firecracker zone. Tikon magbaligya ka sang palupok, may ara naman sila na butang sa mga designated area, kung diin ka pwede ka palupok, kung bala tugutan, kung may pader ang balay mo, nga dira ka lang sa ugsaran mo magpalupok, amo na bala, nga mga plastada, para nga likaw disgrasya. Kaysa unay, pinagusto lang mo. Lain pa kay ginaabusahan, ginapilak sa adalan, ginapilak sa imo ugsaran, luyag nila mamati ilupok, sa ugsaran mo na palukpon, maglabay sila kan pilakan nila ti disgrasya. Kalabanan may disgrasya. Kung luyag kayo mamati ilupok, butang sa ugsaran mo, tuduhe palupok na, inandago uyog ang duta, basta nga sa ugsaran mo lang, hindi sa ugsaran sa iban, kay ka-delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06, kay Rosbel Alamo Bilyones, good morning. Pamilya sa Barangay Abonan, bago ko no, Alamo kag Basco family. Si Warlito Nisya, nagaupod man sa aton. Si Crisilda Balindis Iman, good morning. Kay Manjo Arniho, ba si Star Mayo, bagul sa kabiya sa trabaho ya, nagamonitor siya sa Aksyon Radio. Sige, live stream sa Rochester, Minnesota. Star Mayo, good morning. Kay Dilia Liabe, gamonitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Nathan Burumio, nagamonitor sa Barangay Panakiaw, Isabela. Tamyawya, nagamonitor pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela. Kag Sitio Solbod, Moises Padilla sa Burumio kag Hermohino family. Kay Mila Feliciano, good morning. Watching from Cavite. Tamyawya utod sa Talisay. Dilag family kag Linggaya sa Silay. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Julie Hermina, good morning. Sa iya mama kag papa nga automatic nagamonitor sa Aksyon Radio. Gulpi lang, sumulod ang hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 23-15. Una nga bula resulta, 23 kag 15. Second draw, 8-1. Ikadua nga bula resulta, 8 kag 1. Third draw, 14-18. Ikatatlo nga bula resulta 14 kag 18. Sa ilo kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Bodako ng jackpot to. 140 milyones 922,145. Kombinasyon in any order 50, 43, 33, 23, 27, 14. Resulta sang 655, 50, 43, 33, 23, 27, kag 14. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 38 milyones, 586,333. Kombinasyon in any order 34, 23, 17, 9, 48. Resulta sang 645, 34, 23, 17, 9,
kag 8. Action Radio Philippine Standard Time las 5 at 13 na. Dira kay Felix Gart, good morning. Gamonitor sa Ragranja. Good weather ko no. Mayo man. Kay Julie Hermina, good morning. Sige. Kay Dodge Dalida, good morning. Okay. Sige. Para na siya. Kadamo-damo. Ay ho. Kay Erwin de Catoria Gonzales, good morning. Kay Ning Judy Kalubihan Arostigi, morning halin sa Barangay Bata sa Goldcrest Village, good morning. Kay Katibir, kay At Tandoyda, good morning. EGB Laho, good morning. May lang pag-monitor kayo si Mungkal Torilla. Dira kay Aida Alunan, tamiyaw ko mga Forever Young Zumba Group diri sa Barangay Granada, kag kay Rinaldo Alunan. Sige, taga Barangay Granada, good morning. Kay Bong Jucampo, kay Martin Aliling, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC. Sa headline sang DCRH, pinakatigula nga tao, edad 124 man napatay gimag siya ba? Pero 124 ang edad. Talagsa ka lang makalambot sa mo nga edad. Purti na ginaya, edad mo 124. Anong tsura mo naman? Ay, kalain. Nain ako na 150 kablag jogging ka pa. Baw! Purti, tilalahon ikaw sa bilog nga kalibutan. 150 ka jogging ka pa. Gapungko ka pa sa ilimnan. Gainom ka pa tag isa ka kahabir. Ba, kadami, goro, no? Kung ang edad mo 150 na, gainom pa. Kay Milvin Piñapil, good morning. Kay Arlene Cabrillos, nagamonitor sa Agenda Guba, Purok Dulunan, Central Maaw. Good morning na sa inyo. Kay Arlene Cabrillos. Suman kay Milili Uligo, gamonitor, mambulak sila kagawad Timay, kag Munit Lubaton,
kay Ami Rivera, good morning lang. Subong man, dira kay Raquel Di Maala, tanan nga upodya sa programa mo kay Masil kag Janjan, good morning Di Maala sa barangay San Juan, Pontevedra. Kay Nimisha Ruques, good morning. Kay Donald Kabasag, may lang nga pagbunitor. Kay Roland Guarino, good morning. Gamonitor sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino and family. O sige, sa Paglaom Village, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Diri kita, kinaduso nga pag-regulate sang drone camera, suportado ni Councilor Espino. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Pabor si Bacolod City Councilor Al Victor Espino nga i-regulate ang pag-usar sang drone camera malapit sa mga presohan diri sa may Bacolod City. Ini matapos, Action Fred, ang pangabay sang BJMP sa sangunang panglungsod nga kon maghimo sang isa ka ordinansa nga nagadumili sa pag-usar sang drone 100 meters humalin sa presohan. Ginpahalin ni Councilor Espino ang chair sang Committee on Police Matters nga siya ang mag-author sang proposed ordinance nga ginapangayo sang BJMP. Ginpahayag ni Espino, Action Fred, nga tuyo masiningang malikawan ang pagpasulod sang kontrabando sa presohan. Usar ang drone camera kag malikawan ang surveillance sa mga person deprived of liberty. Ginalantaw ni Espino, Action Fred, ang isa sa kabudlayan sa pagbalay sang ordinansa kung paano mamonitor ang nagapalupad sang drone, hilabi na nga ginausar ini gamit ang remote control. Kung madumduman, unang ginpahayag sang BJMP nga tinutuyo ni Action Fred nga malikawan ang kaangay nga insidente dito sa may Davao City Jail nga ginusar ang drone pero mayara sang nakatapik nga suspected shabu. Magadihon kita sa isa ka ordinansa bahin sila sa request ng Bureau of Jail Management and Penology na kung sa diin ang ining pagpalupad sa mga drone will be prohibited within in 100 meter radius with our detention facility. Palayon to giving ordinansa so that nila ma-enforce nila. Nabatayan si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar, maka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngawang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Balikan ko kamo pagkatapos ni Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid ako. Action Radio. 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 Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni 5:31. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Action Radio! Kay Bibs Navarro Hortales Baligwas, dira sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City, Baligwas Family, good morning. Kay Aname Maribeles, good morning. Sa Silay, dira kay Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Kay Diloterio Acosta Gare, good morning. O morning kay nanay kag tatay Jesus nagamonitor gid perme sa Payao Binalbagan. Sister Mayo, tamyaw ya sister ya Mrs. Alvarez ang Ramilo Village, Tangob, Sister Nets Herrera Mercado, kag tanan niya nga pamilya sa Bacolod. Sige. Christian Rua, good morning man. Kay Anami Maribeles, kay Edilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration.
Amo man to nga panahon, tama ka aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga
panghangkat. Sa Bugalon Drug Gang nadakpan sa drug buy bust operation sa Kabangkalan City. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, nadakpan ining ginakabing nga miyembro sang Bugalon Drug Gang sa buy bust dito sa Purok Uhaw, Barangay 4, Syudad sang Kabangkalan. Ang sospitsado ginkilala nga si Percival Atienza, 35 anyos, nagapuyo sa uman nga barangay. Nakonpiskar sa iya poder ang balor 3,400 pesos sa ginapatihan siya mo. Drug paraphernalia, 100 pesos nga buy bust money kag 400 pesos nga cash. Si Atienza ginakabig sang otoridad nga high value individual o HVI sa ilang lugar. Ginaprepara na ang kaso karon sa pagbayular sa Republic Act 9165. Mga balita gikan sa Nokpo, ini sa Action Brian Morden, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Bao si Utay Benedicto, advance happy birthday ko no. Kay Bert Mercado, kag yaman nga Tamyaw, advance. Bao Merry Christmas iya maanyag nga utod banhi sa Star Mayo. Manyag iya sa Minnesota, USA. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning, watching live. Kay Risa Lee, good morning man. O dira kay Nathan Borromeo, morning ko no, tamyaw akong professor ba, Central Philippine State University. Ba si Dr. Flor Lingamin Carpio. Flor, good morning. Mailang nga pag mulo monitor sa imo estudyante. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Iray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka. Ha? Besh, nakabakuna ka na? Amligan, ang ikaayong lawas, magpabakuna na para abanse ka.
Aksyon Radio. Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Tupod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred naglambot sa 6,120 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu. Ano kuha naman sa isa kalalaki sa bypass operation nga ginpatigayon sa Bago Police Station sa Bonifacio Street, Barangay Poblacion, Ciudad Sang Bago. Ang nadagpan ginkilala
kaya Rogelio Sevilla Jr., 46 anyos ang edad, residente sa nga nasambit nga barangay, kag ginaligara yara ini siya sa watch list sang drug watch list sang Bago PNP. Nakuha kaya Sevilla ang anong tanan kasi siya sa ginasuspect sa Shabu, 500 pesos nga bypass money, isa ka motor kag isa pa kag iban pa nga mga kwarta. Si Sevilla ang priso karon sa custodial facility sa Bago PNP. Mga ka-aksyon, Inisaksyon Eden Aboso, din ka man sa Pinas, labuton ka ng amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Kay Nico Di Benagracia ba, nagamonitor sa Japan. Kay Mark Fernandez, Fernando, good morning. Tamiyaw gali si sa pamilya Fernando kuno. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Life Extension. Pandemic, madamos yung kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamos ang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi natin malikawan nga ma-board kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa katuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo ang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi natin malikawan nga ma-board kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa katuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupuno pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing Numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton kasamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.